Kag sa Good Vibes, isa ka 32 anyos nga delivery rider ang nakakita sang bag-o nga trabaho pinaagi sa Mega Job Fair sa mall sa Bacolod. Yari ang report. Ang pagsulay sa ulan kag init ang nangin trabaho ni Jasril Dicena bilang delivery rider. Masami may risguman siya matag-adlaw nga pagbiyahe sa dalan. Ganihalin siya balay sa Banwa sang Pontevedra, nagpasimpalad siya sa pagpangita sang trabaho sa Mega Job Fair nga ginbuksan sang Public Employment Services Office Bacolod sa SM City Mall Kaina. Wala siya maglaom nga isa siya sa mangin hired on the spot bilang pharmacy assistant sang Grace Pharmacy nga mo ang una niya nga gin-applyan. SOT. Actually, gid ko ang feeling blessed ko na nakasulod ko na yun sa una ko man niya interview kag una man niya ang store store or company nga gin-applyan ko. Para kay Dicena, dako nga bulig ang mangin regular nga trabaho agod mabuligan niyang pamilya, ilabi nang iya manghod nga may balatian. Plano niya man nga mapaeskwela ang iya kahagugma nga nagaserbe bilang kabulig sa balay. Kay may manghod ko na niya may epilepsy tapos wala na si Papa. Although may brokerizing shop kami pero hindi gitla ka sustain sa inadlaw-adlaw kay hindi man stable nga or hindi man consistent nga damo pero may pakayo sa inyo. Ako na kag sa para kit sa ako nga girlfriend kay gusto ko mag-school sa Siningaw Pinili. May 53 tanan ka mga kumpanyang nagbuylog sa job fair, anom diri nag-hire sang empleyado para magtrabaho sa abroad. May 17,000 tanan ang sarang matagaan sang kahigayunan nga makaobra pinaagi sa job fair. Ang international ta subong sir is anom lang gid. Pero sa anom na may ara man sila over 2,000 job vacancies sa nagkalain-lain nga mga nasyon. So namely may Germany, may Milan, London, USA, and even ang New Zealand. So that's why gintumpukan sila subong kay hindi lang siya nag-focus sa Middle East. Nag-compete siya hanay subong si local kag overseas. Kay same with local, skilled and professionals man ang kinanglanon nila kung sa diin amo man ang kinanglanon sa aton overseas employers. Ang 53 anyos nga amay nga si Ferdinand Lucasan sa Barangay Tangub sa Bacolod nagapati nga limitado nang iya tsansa nga makatrabaho abroad bilang construction planner. Nalipay siya nga bisan paano may hiring man ang Sherman Consortium para sa amo nga trabaho. Meron na So, hoping sumunod itong mga ibang. Ayaw mo ng Ayaw mo na ng abroad? Yun na nga kung direct hiring pwede. Pero kung dadaan ng agency kasi may protocol sila, respeto natin yan. Kasi hindi sila sabi, sir, hindi ka nga pwede sa edad mo. Ang Sherman Consortium among contractors ang syudad para sa pagtukod sang housing units sang New Home Village. Nagakinahanglan sila sang kapin 10,000 ka mga skilled workers para sa proyekto gani plano man sang Peso Bacolod nga dalon sila sa masunod nga mga job fair sa mga kabaranggayan sa syudad.